Gamoyad tong malaot nga mga tawo, kagwala sing makapangapin sa ila, o kun makabasol sa imo paglaglag sa ila. Wala ni isa nga makapangayo kaathagan sang imo ginbuhat, o kun makapamatok sa imo paghukom. Ang tanan nga mga butang, yara sa idalom sang imo pagtatap. Kagwala sing iban pa nga Dios nga imo mahatagan katarungan sang imo mga pamatpon. Wala sing hari o kun manugahom sa duta nga sarang makasumbong sa imo nga wala nagakaigo ang pagsilot mo sa sining mga tawo. Matarong ikaw, kag imo ginagamhan sing matarong ang tanan nga mga butang. Ang pulong sang Dios. Mga utod ko kay Kristo, aton ginabatian ang pulong sang Dios. Kag kita diri sa ang Dios Gugma Community, nagatamyaw gid sa inyo sang paghidait sa ginapaambit ginamon sa inyo mga utog kay Kristo ang gugma sang mahal nga Ginoo nga nagadabdab sa gihapon sa pihak sang mga indi maayo nga butang nga nagakahanabo sa aton nga palibot ang salot nga pandemic. Utod ko kun ayara ka man sa imo panimalay, padayon lang. Grasya sang Ginoo kung nga anak at tune in kasubong. Kung ara ka man sa hospital, nabatsyagan ko ginutod kung ano ang balatsyagon ngayara sa sina nga sitwasyon. Gani magpabilin kita sa pagpamati sang pulong sang Dios nga nagahatag sa aton sang paglaom, nagahatag sa aton sang kusog sa pagpangatubang sang sining aton ginaatubang nga mahambal naton nga dilubyo. Amen. Mga utol ko kay Kristo sa gihapon, padayon
kita nga magpasalamat sa aton buhi nga Dios, nga yari kita subong, padayon nga nagakabuhi, ang ginhawa nga ari subong sa aton, halin sa aton Dios. Dumdumon gid naton, kagtakos gid siya pasalamatan, sa iya lamang nagagikat ang tanan. Kilalahon naton nga si Jesus ang Dios nga amo ang kabuhi. Amen? Gani utod ko kung ano man ang imo sitwasyon, ano man imo kahimtangan sa mga oras nga ini. Sa gihapon aton Dios yara sa imo. Yari sa akon. Tungod ang Dios yara sa tanan. Siya ang Dios ang gugma. Padayon, hallelujah, nga nagapanukto sa imo tagipusoon. Amen? Kunyara ka man sa kabudlayan, may mensahe sa imo utod ang mahal nga Ginoo. Amen? Sa aton nabatian sa pulong, siya ang Dios, ang gamhanan nga Dios. He is the King of all kings. Kag wala na sang iban pa nga Dios nga aton palapitan. Siya ang Dios nga buhi, siya ang Dios nga nagatipig sa aton, nga nagahigugma sa aton. Gani utod ko kay Kristo, tiuna, sa kahimtangan naton subong, hindi iniaway sang isa lang katawo, hindi iniaway sang gobyerno, o kung isa lamang kapamilya, kundi away sang bugos na kalibutan. Amen? Amen. Hindi makita ang aton na ginaaway subong tungod sang virus. Apang itanom naton sa aton tagipusoon, utod ko, nga may Dios kita, nga hindi man makita nga aton sandigan. Amen? Sa iya lamang nagahalin ang aton bulig. Siya lamang ang Dios, hallelujah, nga makahimo sang tanan. Siya lamang ang Dios nga nagtuga sang langit kag sang duta. Kag diri bala sa pulong, hamba niya, wala sing hari o kon manugahom sa duta nga sarang makasumbong sa imo, nga wala nagakaigo ang pagsilot mo sa sining mga tawo. Tuod no, gintuga kita nga mga makasasala tungod sang aton unang ginikanan, Adan kag Eva. Kag matuod gid nga ang pagpakasala nagabunga sang indi maayo. Do katulad bala sang aton ginikanan no, tuman kita kapalangga sang aton nanay kag tatay. Pero once gani nga mag sobra na ang aton nagsala, ginakalis kita, ginabakol kita, ginahanot kita sang aton nga ginikanan. Amo man ina aton Dios. Amen. Mapinasinsyahon siya, mahigugmaon siya, apang may ara man siya nga layi. Kag masyado siya ka-istrikto sa iya nga layi. Amen? Kag amo ina ang iya mga sugo. Amen? Utod kay Kristo, examine naton ang aton nga kaugalingon. I-examine naton, ini nga mga tinion, ini nga mga panahon, kinangla naton nga mag-reflect sa aton nga kaugalingon. Ako gani, personally, nakita ako ang palibot nga hambal ko, magkanto ako sa city, gamay ang tawo, sarado ang mall, sarado ang mga offices. Ang makita mo, building, wala sang tawo. Dira mo bala makita nga once i-allow gali sang mahal nga Ginoo, ang amo ini nga sahi, hallelujah, sang pagtilaw sa aton kabuhi, mahimo niya. Kag ang tanan, pwede niya pauntaton. Amen? Pero abi mo, nakapamalandong man ako, utod ko, nga sa aton nga, sa lockdown nga natabo, nga bisan ako mismo nag-home quarantine, may mensahe man sa akon ang Ginoo. Nga sadto bala, nga sang tanan kita busy sa panimalayta, wala kita nagatipon. Wala kami nagatipon tungod sa adlaw-adlaw nga tanan, aga pa, masig dali na pakadto sa kundiin ang amo nga trabaho. Kung baga wala sang time. Pero sa sininga, tinion, tipon ang bugos nga panimalay. Kag isa pa kadako nga butang ang nakita ko, nga sa
saga katabu subong. Wala kita sang iban nga tawgon kundi ang aton mahal nga Ginoo. Amen. So amo ina ang nagatanon sa akon isip, siguro gin allow gid ini sang aton buhi nga Dios nga makapamalandong ang mga tawo. Makapamalandong kag ginatagaan kita sang chance, dako nga chance nga mag-examine sang aton nga tagipusoon, mag-examine sang aton nga kaugalingon. Kay hambal niya, ginhatagan mo sing dako nga paglaom ang imo mga tawo paagi sa pagtugot sa ila, sa paghinulsol sang ila mga sala. Abi mo, nabatian ko ang isa ka family nag-message sa akon. Kay ginapasahan ko siya sang mga gospel, sa mga pulong sang Ginoo. Hambal niya, sang una, ginabaliwala ko ang pagpangamuyo sang Holy Rosary. Pero subong kay ang iyabana dito sa Saudi. Pero subong ginatipon ko akong kabataan. Kag nagapangamuyo ako nga nagahibi sa mahal nga Iloy Birhen Maria nga nagaampo nga patawaro na ang mga sala sa mga katawhan. Ilabi na gid akong panimalay. Tungod sang sala, balaan ko gid amo ini ang silot sa aton sa mahal nga Ginoo. Tihamak mo nga grasya utod ko. Hamak mo nga grasya, ina. Tiuna iniutod ko sa pagnilay-nilay, sa pagpamalandong, nga ang tanan, nga pagtilaw sa aton kabuhi, may purpose ang mahal nga Ginoo. Hindi ina maayo sa aton pananawan bilang tawo, pero ang purpose sang Ginoo, may ara gid nga maayo nga purpose para sa aton. Kay gintugan niya ang tawo, nga iya gid pinasulabi sa tanan niya nga gintuga. Kag wala pa man kita matawo, gimpili na niya kita nga mangin iya. Gani utod ko kay Kristo, tiuna ang aton nga Ginoo nagapangagda sa aton nga magpanumbalik sa iya. Pero may layigid siya, no? May layigid siya nga aton sundon. O si saon naton aton tagipusoon. Agudto nga ang presensya sang mahal nga Ginoo, ang Espiritu Santo nga yari na sa aton tagipusoon, halin pa man sa akita ginbunyagan, yari na gid. Agudto nga maghulag ina, kinalanggid naton nga buhinaan, kuhaon gid ang tanan nga mga butang nga nagadagta sa aton tagipusoon nga amo ang sala. Padayon ako nga nagapamalandong, hambal ko Lord, ano pa bala ang sala ko nga padayon ko nga dapat ko ipangayo sa pagpatawad sa imo. Ginaano ko gid every time nga nagapangamuyo ako mga utog kay Kristo, ginausisa ko gid akon nga tagipusoon, kag ginasurrender ko akon mga kasalanan. Agud to nga gusto ko gid malimpyuhan ang akon tagipusoon, agud nga ang presensya sang mahal nga Ginoo mabatyagan ko. Kag yara, mabatyagan ko gid nga ang Dios naton tuman ka maluluyon. Tuman ka mahigugmaon, kag nagahulat lamang siya utod ko nga tawgo naton. Makakumyon kita sa iya paagi sa pagpangamuyo, paagi sa pagpasalamat. Mapinasalamaton nga tagipusoon, mahinulsulon nga tagipusoon, ginatamod sang Ginoo. Utod ko kay Kristo. Gani subong, padayon siya nagaagda sa aton. Usisaon naton aton tagipusoon. Hambal ko ka ina, hindi inilaban sang isa lang katawo, isa ka pamilya sang gobyerno, aton iniaway, batok sa hindi makita. Pero may Dios kita, nga hindi man makita, nga may gahom, hallelujah, sa paghilway sa aton. Salig kita sa iya. Kay hambal niya gali, hambal niya diri sa pulong niya, sa Isaiah 41. Hambal niya, hindi ka mo magkahadlok, ako magaupod sa inyo. Ako ang inyo Dios, wala ka mo sang dapat kahadlukan. Hatagan ko kamo sang kusog, kagbuligan ko kamo. Apinan kagluwason ko kamo. Ako ang Ginoo nga inyo Dios, ako magapabakod sa inyo. Kag nagasiling sa inyo, hindi magkahadlok. Ako magabulig sa inyo. Ang pulong sang Dios. Amo ina ang pasalig sang aton buhi nga Dios, utod ko kay Kristo. Siya magabulig sa tawo nga nagapanawag sa iya sang maminatud-on. Ang tagipusoon nga mahinulsulon kag maminatud-on nga nagapanawag sa iya nga may pagtuo kag pagsalig ginasabat sang Ginoo. Amen. Amen. Ihatag ko sa aton utod Sister Jolma.
good morning, good afternoon, good evening sa tanan nga nagapalamati kag nagalantaw sa television. Ang kalibutan subong damo gid nahadlukan, pero ang ginakahadlukan gid subong amo ang coronavirus, which is ang ginakahadlukan sa mga tao subong diri lang sa kalibutan. Pero may dapat kita nga kahadlukan nga amo ang Dios nga nagtuga sining kalibutan kag sang langit. Ang nagakatabo bala subong amo ini nga kung kaisa ginadisiplina kita sang Dios. Kay ang mga tao subong masyado nakakalibutanon, which in turn God wants us to be His own people. Kay ang may basahon bala ako sa 2 Kronika siling diri, nabatian ko ang imo pangamuyo kaginbaton ko ini nga templo subong isa ka lugar sa diin ang mga halad pagaidulot sa akon. Kung hindi ako magpadala sang ulan, o kung magpadala sa mga apan sa pagkaon sa mga patubas, o kung magpadala ako sing pamalatian sa akon mga tao, nga akon gintawag nga akon, kung magpangamuyo sila sa akon, kag maghinulsol, kag magbiya sa mga malauton nga ila ginahimo, dayon pamatian ko sila gikan sa langit, patawaron ko ang ila mga sala, kag himuon ko nga mapatubason liwat ang ila duta, bantayan ko ini nga templo kag manginhanda sa pagpamati sang tanan nila nga mga pangamuyo nga ginahimo diri. Di matuod ini nga pulong, kay ang pulong sang Dios may kamatauran, kag ang pulong sang Dios Dios. Gani sa reading nga inino, nagapakita sa aton nga kinahanglan ang pagpangayo sang kapatawaran sang aton mga sala. Kag ginasiling man diri nga maghinulsol kag magbiya sa mga malauton na aton ginahimo. Kay ang siling sang Dios, ibalik niya liwat ang mapinatubason na lupa sa aton. Kita nga mga templo sang Dios. Ang aton tagipusoon is the temple of God. No? Gani ang mapinatubason na duta ihatag niya liwat sa aton. Madamo na nga mga peste, ka mga balatian, kung ato na ba, nga ato na basa sa balaan ng mga kasulatan. Pero ini nagalipas man lang. Kung ang mga tao maghinulsol sang ila mga sala, kag magbiya sang ila malauton ng mga buhat. Gani, no? Ang nagakatabo subong ginsulat man diri nga indi gid ini pagihatag sang Dios sa aton ang pamalatian kung ang iya templo nagasunod sa iya nga suko. Amen. Gani may pag-asa kag ang solusyon sa sining peste nga amo ang pamalatian sang virus nga ini, amo ang pagpangamuyo. Gani kung ang aton kay sang time ni Solomon, ginhambal ini sang Ginoo, kag ang mismo si Solomon man ang nagpatawag man sang pag-isa sa mga tao sa pagpangamuyo. Gani ginabalik man sa Ginoo ang mapinatubason na
yuta. Amo man ini ang mag-abot sa aton. Kung nagasalig lang kita, tulok sa sining peste sang coronavirus, kung ginasagid naton ini tulok, kag ginasagid naton ini pasulod sa aton huna-huna, no? Nagakos pa ini sang nervous breakdown. Pero kung ang pangamuyo yara, ang Espiritu Santo magaupod sa sina nga pangamuyo, kag ang Espiritu Santo amo ang magatuman sang iya pulong nga ibalik niya liwat ang mapinatubason nga lupa. Ako nagasalig gid sa pulong sang Dios nga ibalik niya iniliwat sa aton. Time will come that normality will magabalik sa aton, no? Gani ginahangkat man kita sang pulong, labi na ang mga aton mga lideres. The only solution to the problem today is a prayer. Kung magtawag lang ang aton mga lideres sa pagpangamuyo sa mga tao, maski pa sa aton mga panimalay lamang, no? Kung may time nga ihatag ang aton mga lideres nga time bang nga oras ng pagpangamuyo sang kabilugan nga panimalay, yara magaabot gid, sigurado gid nga magaabot ang kaluoy kagugma sang Dios, because we are all the temple of God. Binunyagan kita tanan sa ngalan ni sang alan sang Ama, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Gani ang Espiritu Santo ngayari na sa aton, kung manawag kita, sigurado nga ang Dios magapamati sa aton. Gani mga utod ko kay Kristo, nagakatabo ini nga mga butang. May i-share lang ako bala. Sang una, sang dito pa ako sa Sagwa, war came. Ang gyera natabo. May natabo man nga mga ang mga balatian natabo. SARS, that was the time nga may SARS. Kag ang ospital nga amon nga ginaobrahan, amo gidira gid ginadala ang mga SARS patients. Pero sa grasya sang Dios, kag nagapasalamat gid ako tungod sang grasya sang Dios, ang mga nurses nga Pilipina bala nga nagaisa sa pangamuyo ang pulong niya nga nagapaisog sa aton. Ang kada trial may pining. Gani hatag ko kamo kay Sister Febby. Maayong adlaw gid sa tanan mga utod ko kay Kristo kag subungan sa naga-tune in sa kini nga programa sang ang Dios Gugma. Matuod gid mga utod ko kay Kristo nga sa subong sa panahon naton, ilabi na gid sa mga kauturan naton nga nagaantos, ilabi na gid sa subong nga pandemic nga amo ang coronavirus nga ginasuffer sang aton bugos gid nga kalibutan. Kay ini sa akon nga pagpamalandong mga utod ko kay Kristo, ngang ini nga mga hitabo tungod ini sa kasaypanan, kag tungod ini sa pagpakasala sang tao. Kay diri sa pulong sang Dios, diri sa libro sang Tubet, nagasiling, nangin malalison kami kag insikway namon ang imo mga sugo. Gani nangin takos kami sang imo mga pagsilot. Matuod yun mga utod po kay Kristo nga ang tagsa katawo sa subong nga panahon mga utod po kay Kristo, yara nagahimo sang pangkalibutanon nga pagsinarayo. Kagdiri mahambal gid naton nga ang tawo syado gid ka mahambal naton malalison nga despite of the fact na ibaluan nila ang pagpakasala nila, yara sa gihapon ang paghimo sang kasaypanan kag sala. Kag dira sa pagsikway
sang tawo sa sugo sang aton nga mahal nga Dios. Matuod gid nga ang Dios nagahatag o kunangin takos kita nga hatagan sang silot sang aton mahal nga Dios. Sa subong nga sitwasyon naton mga utod ko kay Kristo, ilabi na gid subong nga yara ang coronavirus. Yara mahambal naton nga kun sa tawhanon mahambal ang tawo nga yari silot na ini sang aton mahal nga Dios. Pero para sa akon mga utod ko kay Kristo, ini may pahanugot man sa aton mahal nga Dios, silot man ini nga may upod nga pagpanudlo sa tagsaniya kakatawhan. Amen. Ti matuod gid sa subong tinion, yara ang mga pagpanghakroy sa mga katawhan, ilabi na gid nga yara ang tanan nga mga negative thoughts na gasululod sa kaisipan sang tawo. Tungod sa gihapon, even nga yara kita sa sitwasyon sang corona nga virus, dira aton mga kauturan mayara pagid nga hindi makatangla sa aton mahal nga Dios sa pagpangayo sang bulig paagi sa pagpangamuyo. Kag dira makita naton ang pagsinalasala sa mga katawhan nga instead nga mag-kneel down to pray sa aton mahal nga Dios sa pagpangayo sang bulig sa aton mahal nga Dios, hindi sa gihapon mahimo. Tungod sa kailigbon, tungod sa padayon nga espiritu nga nagadumala sa tagsa-tagsa kakatawhan. Kag diri bala sa libro sang Hub nagasilingman, ang Dios nagatudlo sa tawo paagi sa pagpadala sang balatian kag sa pagpaantos sa iya. Matuod gid mga utod ko kay Kristo, isa ini kapag pangsapdong, isa ini kapag disiplina sa tagsa-tagsa sa aton, agud nga kita nga mga tawo mabayaan naton ang pagpakasala. Ang mga tawhanon nga kinaiya mabayaan naton kag subuman maislan sang pagginawi nga yara sa idalong kag grasya sang aton mahal nga Dios. Sa kasugpon niya diri ayhan ang isa ka anghel magaabot sa pagbulig sa iya. Ang isa sang linibo nga mga anghel sang Dios nga nagapahanumdum sa mga tawo sang ila katungdanan. Ang pulong sang Dios. Matuod gid sa subong nga panahon, mga utod ko kay Kristo, kita nga gintugyanan. Kita nga instrumento sang pulong sang Dios. Matuod gid nga kita nangin nahambal naton mas mayara sang kusog kagabakod sa pagpalapnag sang pulong sang Dios. Kita nga nahatagan sang grasya, dapat naton ini i-share especially sa aton nga mga kauturan nga yara pa sa kadulom despite sang sini nga pandemic nga sitwasyon nga ginasuffer sang bugos nga kalibutan. Kita nga yari diri, kita nga pinili sang aton mahal nga Dios, kita nga nagasunod sang sugo sang mahal nga Dios. Kita tanan instrumento agud mapahayag ang kamatuoran, mapahayag ang pulong sang Dios sa tagsa-tagsa nga balik kita sa sabak sang aton mahal na Dios. Kita ang tagsa-tagsa sa aton sa subong nga panahon mangin isa ka anghel nga ginpadala sang aton mahal na Dios para sa aton panimalay, para sa aton palibot, kag para sa bugos nga kalibutan. Kag ang Dios Gugma community isa gid ka anghel nga ginpadala sang aton mahal nga Dios kaupod sa aton head servant nga mangin asin kagkapawa sa bukos nga kalibutan. Hindi lang sa subong nga panahon, kundi sa tanan nga panahon nga ginaman sang mahal nga Dios sa tagsa-tagsa sa aton. Isa ini ka panawagan, mga utod ko kay Kristo, sa tagsa-tagsa sa aton. We have to give more time sa pagpangamuyo sa aton mahal nga Dios. Hindi lang sa aton panimalay, kundi sa bugos nga katawhan. Kagrabe man ang grasya nga mahambal ko despite nga may ari subong nga sitwasyon nga kaangay sang sini sa paglapnag sang coronavirus. Pira dira bala ang grasya nga nagaabot sa tagsa ka panimalay nga nagadugang ang paghatag naton sang tinion sa aton mahal nga Dios. Kag para sa akon ang pagpangamuyo, pagdalas ang pagpangamuyo para sa bugos nga katawhan, isa ini ka dako nga grasya
nga gusto gid ipaabot sang aton mahal nga Dios sa tagsa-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 tagsa
mahal naton, wala kita time sa pag-rosary. Pero dira bala, kahapon sang ginsugura namon ang pag-rosary dito sa amon nga lugar. Diri ko gid nakita nga matuod gid ang tagsa ka instrumento sa mahal nga Dios, iya gid niya ginagamit, especially sa subunggid nga panahon mga utod ko kay Kristo. Kabay sa padayon ang panawagan sang aton mahal nga Dios, maghinulsol kita sang tagsa naton kasala kag mag hatag sang kapatawaran sa mga nakasala sa aton. Kagbisan pa ang nakahimo ng mga katawhan sang sala nga nagdulot sang sini ng pandemic ng coronavirus, dapat naton sila na pangamuyuan. Amen. Dapat naton sila iampo sa aton mahal nga Dios. Agod nga mag-abot ang kapawa sa tagsa nila kaidulungog. Amen. Mag-abot sa tagsa-tagsa sa ila ang kapawa sang kalibutan nga amo si Jesus, nga amo ang iya pulong nga buhi. Agud ang kalibutan sa subong nga panahon, maluwas sa sini nga katalagman. Amen. Pero aton mahal nga Dios maluluyon, aton mahal nga Dios mahigugmaon kag nagapatawad sang tagsa kasala nga yari sa aton. Bisan ano pa kadako kagamay sang aton nga sala, kung kita yara nagakasubo kag yara nagapangayo sang kapatawaran sing matinuod-tuod nga yara na ubdan sa pagrespeto sa aton nga mahal nga Dios, ang Dios magapamati sa aton sang tagsa naton kapangamuyo. Kay siling niya pagidiri sa tubig o Ginoo, matarong ka, maluluyon ka sa tanan nga imo ginhimo, matutom ka sa tanan nga bagay, ikaw ang hukom sining kalibutan, ang pulong sang Dios. Gani padayon kita sa pagampo sa pagpakitluoy sa aton mahal nga Dios. Amen. Kay siya ang matarong nga Dios, na kung kita lang magpanumbalik sa iya, ang bisan ano nga yari sa aton nga wala nagaangot sa iya, ang bisan ano nga kasaypanan kag kakulangan, sala nga nagaulipon sa tagsa-tagsa sa aton, pwede gid niya panason sang aton mahal nga Dios, kag ipapanumbalik niya sa aton ang pagpakamaayo, ang pagluwas sa aton, kag subong man sa pagdapot sa bugos nga kalibutan ng ining coronavirus, matapna na sa iya balaan nga ngalan, kag sa iya presyoso nga dugo. Amen. Diri matuod gid ang gugma kag kaluoy sang Ginoo nagapadayon sa gihapon. Bag-o kaangay sang kaagahon, pat-od kaangay sang pagbutlak sang adlaw. Ang Ginoo amo ang tanan sa akon, kagani nagalaom ako sa iya. Kabay ining pulong sang Dios, magtudok sa tagsa naton katagipusoon, kagbaktuno naton sa tagsa naton kakabuhi. Amen. Kagpatayon kita nga maglaom nga aton mahal nga Dios, padayon nga nagakaluoy sa tagsa-tagsa sa aton, kag nagapamati sang tagsa kaugayong sa pagpangamuyo naton sa pagpangayo sang bulig sa iya. Gani Lord God, salamat Ginoo Lord God. Salamat sa pagkamatuto mo sa imo mga saad, nga kung kami lang mag hinulsol sang tagsa namon kasala, yara kagid sa gihapon nga nagapamati sang tagsa namon kaginapanghayo paagi sa pagpangamuyo nga naupdan sang pagtuo. Gani Lord God, salamat. Salamat Jesus, kaginabalik ko initanan sa imo ang dumog himaya kag pagpasalamat sa imo balaan nga ngalan. In Jesus name, amen. Kag amen. Ang Ginoo nagasiling, mga tawo sang Israel, kun luyag kamo magbalik, balik kamo sa akon. Kun kuhaon ninyo ang mga Dios-Dios nga akon ginadumtan, kag magmatutom kamo sa akon, matarong para sa inyo ang pagsumpa sa akon ngalan. Dayon, ang tanan nga mga kapungsuran magapangayo sa pagbendisyon sa ila, kag sila magadayaw sa akon. Padayon utod ko kay Kristo nga nagapangagda ang aton buhi nga Dios. Kung magbalik kamo, balik kamo, kag kuhaon ang mga Dios-Dios sang aton kabuhi.
ano bala mga Dios-Dios nga ginasaliga naton nga mas pa sang sa aton buhi nga Dios nga nagtugas ang langit kag sangduta. Kung kita nagasalig sa aton nga manggad, kung kita nagasalig sa aton nga posisyon, utod ko kay Kristo, yari pulong sang Ginoo. Hambal niya, kung luyag ka mo magbalik, balik ka mo sa akon. Kagkuhaan ninyo ang mga Dios-Dios sa inyo kabuhi. Matarong para sa inyo ang pagsumpa sa akon ngalan. Dayon, ang tanan nga kapungsuran, magapangayo sa pagbindisyon sa ila. Kag sila magadayaw sa akon. Amen? Talupang da, kag itanom sa aton tagipusoon, utod ko kay Kristo, ang pulong sang Dios. Amen? So sa akon gid ka obserbasyon sa amon nga lugar utod, abi mo, madamo man sa gihapon, ang makita mo ba lang nga, naga-observe lang. Wait and see sa kung ano ang matabo. Amen? Amen. So, sa grasya sang mahal nga Ginoo, utod ko, nag-take initiative ako man, no, nga magtipon sang ako nga grupo sa amon barangay sa paghatag sang pagpangamuyo sang Holy Rosary. Hambal ko, bisan pila lang kita kabilog, basta nga nag-isa kita sa pagpangamuyo. Kagyara, sa una nga adlaw, tatlo lang kami. Kaina, damo na. Amen. So, dira bala nga ang mga tawo bala nga nagabatyag subong sang kakugmat, sang kahadlok, manawagin sa Ginoo. Ginaagda niya kita, magbalik sa iya, nga may paghinulson utod ko kay Kristo. Kag ang hamba niya pagin, magpangamuyo ay kamo. Kay ang pangamuyo sang madamo, ginasabat sang mahal nga Ginoo. Amen? Kay hambal diri sa pulong sa 1 Timothy, karon una sa tanan, nagalaygay gid ako nga ang mga pag-ampo, ang mga pagpangamuyo, ang mga pagpangabay, kag ang mga pagpasalamat, ihalad sa Dios. Para sa tanan nga mga tawo, para sa mga hari, kag sa tanan nga yara sa gahom, agod nga magkabuhi kita sing matawhay, kag mahidaiton sa bugos nga pagka-Dios nun, kag sa nagakaigo nga paginawi. Maayo ini kag nahamut-an sang Dios ang ato nga aton manluluwas, kay iya luyag nga ang tanan nga mga tawo maluwas kag magadangat sa paghibalo sang kamatuoran, kay may isa lamang ka Dios, kag may isa lamang nga nagapahiusa sa Dios kag sa mga tawo, ang tawo nga si Kristo Jesus nga naghatag sang iya kaugalingon sa pagtubos sang tanan ng mga tawo. Amen? So, hambal sang pulong, magpinangamuyo ay kamo. Amen? Agudto nga magkabuhi sing mahidaiton. Amen? So, hambagali sang Ginoo, hindi kita magpangamuyo sa aton ng personal, sa aton ng family members. Gani, ginaagdagi kita sa mga Ginoo, kung ano ang imo pagpangamuyo para sa imo panimalay, sa imo kaugalingon, amuman ang aton nga pagpangamuyo para sa mga nagapungko sa pwesto, halimbawa sa gobyerno, sa iglesia. Amen? Gani subong utod ko kay Kristo, ginaagda ko gid kamo. Mag-aisa kita, kay hamba gani sang Ginoo, ang pagpangamuyo sang tingob, sang madamo, kag matarong ang mga tawo, ginasabat sang mahal nga Ginoo. Gani utod ko kay Kristo, ginaagda ko gid kamo, subong sa pag-upod sa amon. Ibayaw naton ang aton kamot, aton mga kamot nga may pagpaubos sa aton buhi nga Dios. Mahal nga Ginoong Jesus, padayon namon nga ginabayaw ang imo buhi nga ngalan. Kag ginakilala namon, ikaw lamang ang Dios, ang hari sang tanan nga hari. Salamat Ginoo. Salamat gid sa mga bugay kag mga grasya nga imo ginahatag sa amon. Kagpadayon kami Ginoo nagahisugot, nagaisa ang among tagipusoon, nga nagaampo sa imo Lord Jesus Christ. Lord, kilala mo kami. Kagkita mo gid Lord, nga hindi kami takos sa imo. Gani subong nagapalapit sa kami sa imo nga may pagpaubos, nga may pagampo. Ginoo, itugot niyang imo kaluoy
magasagahay sa tagsatag sa saamon. Itugot niya sa imo balaan nga dugo, nga walay untas nga nagaagay, dira sa imo labhag kag pilas, nga amon padayon nga ginatulo kag ginatuuhan, nga may gahom sa pagpanas sang tanan nga sa isang dagta sang sala. Ginabato namon ina Lord, nga padayon nimo Lord ginapaagay sa amon, nga nagahugas ang among tagsa kakabugusan. Kag padayon namon Lord ginasurrender ang mga sala sang tanan nga miyembro sang amon panimalay. Sala sang bugos sa katapos sang komunidad sa ang Dios Gugma. Ang sala sang imo mga katawhan hindi lamang diri sa amon duog sa Iloilo kundi bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Ginoo ginapangayo namon kag ginabaton imo dugo padayon nimo ginaula kag ginahugas sa tanan-tanan nga dagta sang sala nga yari sa amon. Kaluuli kag patawara kami Jesus. Kag inang dugo mo Lord padayon man namon nga ginabaton ginaangkon nga magasilyo magaprotect magacover sa amon tanan nga wala sing malaot. Hallelujah nga coronavirus nga magatapik sa tagsa-tagsa sa amon. Amen. Hallelujah. Tungod imo lamang dugo, hallelujah Jesus, ang nagapanalaytay sa amon. Amen. Nga may gahom sa pagprotect sa amon. Amen. Salamat gid Jesus. Salamat gid. Kag nagaampo kami nga nagapangamuyo. Hallelujah. I-bless mo gid Lord. Hallelujah ang mga government officials.